Okay, mga kabiyanan, no, yari naman kita, nga magadulong naman sa inyo, diri sa atong channel, no, welcome naman ang tanan, no, diri sa atong channel, Pirot Haranista, no, kaga magadulong naman ako sa inyo, sang ambahanon, no, nga aton nga mga gindihon-dihon, kag aton naging download diri sa atong channel, no. Siyempre, hindi pa kita makasilingan sa kong live, no? Video lang natin ini para sa inyo. Yari, ang ambahanon, no? Nga nagatikulo, ambahanon, no? Istorya ini sa mga alam mag-high vlog, nga best friend, no? Para get, nga isa ila, nga mga abisan nagahilayuay, no? Yari, ang nagatikulo, ambahanon. Bilang hantong manang mientras nandun sa losang kang ikaw buhi kagbuhi man ako dilipag man sa hangin ang pag-alam ko iningambahanon ang mangintis tigo iningambahanon ang mangintis tigo sang pagkapyanay ta nga labing mahirap panangit ito ka sa ibang nga puso dumdumon mo ako dumdumon ko man ikaw bilang isang kautod ang mga hinalang sinimbahanon ipangaputlayan ko sa pagtihon-tihon kung sino sa aton mangin mapalaro hindi pagkalintang hindi pagkalintang iningambahanon kapay papunta nga imutitigan ang mga tinaga tangagin sumpaan ang cellphone number akong inatugyan tawgan na ilang kita magtiksa na ilang kita kung may ginahanglan kung ikaw dito na sa ibang nga nasyon ang pagpangamuyo sa magkagagahong hindi
puso nagkapay papunta ngayon ang mga tinagan tangating sumpaan ang cellphone number akong tinatugyan taukanay lang kita magtiksanay lang kita kung may kinahanglan ang cellphone number akong tinatugyan taukanay lang kita magtiksanay lang kita kung may kinahanglan. Okay, no? Ano yan to? Ang bahano, no? Nga nagatikulo man. Ang bahano, no? Na para gid sa inyo, no? Bilang aton tulot naton nga bilang kalingawan, no? Yari pa gid, no? Idulong ko pa gid sa inyo ining isa ka ambahanon nga nagatikulo bukid non. Ako ang tinugang wala sing iniskwelahan sa bukid kapuyo sa mabugnaw nga kagulangan puno sang dalagko nga kahoyan palakuhayan sakay sa palakon kag magtuyan-tuyan manupo lang paglantaw sang atong kauturan nayara na puyo sa kapalawahanan tangod kay bukid nun nga wala napusan kinapagkalubog lamang sang kadamaan bisan ako bukid nun kag wala kasing kinaalam nagdipuso may pinagutan nga pulawan masaka sa bukid nagmaglantaw sa kapatakan katawong sang palibot akong kitmakitan bisan amo lang sinihang kinabuhi ko ang tutang tinubuan hindi ko pag-ibaylo diri sa kabulangan nga kung ginapuy-an malingaw ka sa huni sang mga kabis-bisan bisan nakubukid nun kag wala pa sing kinaalam ang nagdipusoon may pinatuman nga pulawan masaka sa bukid nagpaglantaw sa kapatakan katahong sang palibot akong kitmakitan bisan amo lang sinihang kinabuhi ko ang tutang tubuan hindi ko pag-ibaylo diri sa kagulangan nga kung kinapuy-an malingaw ka sa huni sang mga kabis-bisan bisan sa bukid lang ako nagapuyo labas man ang
Okay no, amo yan to no, ang gindulong gidaton sa inyo no, sa liwat no. Ini no, gini ano lang nato may tag-video lang kay kumo nga may importante gid kita no. Nga kagtuan no sa buwas Domingo no, hindi kita maka-live no para sa aton nga mga suporta nga manog suporta no. Sa buwas Domingo hindi kita maka-live no sa aton nga pa no. Gani diri lang anay mantinir ko mo anay sini ko pamati o kon lantaw no. Hindi galing ang bahanaw no. Shout out gid no sa aton nga mga masunod no sa aton nga nagasuporta gid si Ma'am Miri Cabar kag si Ma'am Emilien Pedregosa no. Si Ma'am Miri Cabar yara sa Florida, si Ma'am Emilien Pedregosa yara sa New York no. Kaga sanday abyan bubuitan subong man sanday Ma'am Health Chances no. Kaga subong man si Ma'am Gemma Moneba no. I-insert din natin din si Kuano, si Ma'am Rimi Agabi Sintinales no dira sa Butong no. Barangay Butong ano gaya na Haniway no. Haniway lang natagsakop. Ma'am no, mayong hapon lang dira si mo no. Sa kwan ang imong agit pangabay sa kwan lang sa Lunes kay nagtawag si ang aton nga panla nga sa Domingo lang ulit tabo niya sa aton sa buwas no sa Ringin no ang ginatinahanglan mo kwan no nga Balanyos. Labi na gid sa aton ko no shout out gid no na especially sa kay Toto Edward Rivera no ngayara sa Canada no. Mayong hapon lang to o kon mayong gabi o kon mayong aga sa imula no. Diri lang ang kita kutob no kag paalam kita na sa siningat tinion no. Okay, madamong salamat kag mayong hapon lang sinyo tanan. Bye bye.